nga indi matulon sa mga pamatan-on ang deklarasyon ni Vice President Sara Duterte nga magapadalagan ini sa pagkapresidente sa 2028. Sa interview sang Bombo Radio kay Arlie Bosque, ang Secretary General sang Kabataan Panay Party List ukon sang Kabataan Panay, iyagin pahayag nga hindi dapat sinipagubrahon nga panagang ang pagproklamar sini sang iyang presidential bid sa mga isyu na hanungod sa iya kag pagwaon nga ginapolitika siya. Suno pa kay Bosque, madamo ang salabton ni Duterte sa mga Pilipino, ilabi na sa mga pamatan-on bangod sa krisis nga ginapangatubang sa mga estudyante. Sang siya pa ang tiglikom sang Department of Education o DepEd. Ginpatpat man siniya mga isyu sa idalom sang liderato ni Duterte, kaanga isang kontrobersyal nga confidential funds paggastos sang 125 million pesos sa sunod lang sang 11 kadlaw. Kagamuman ang makatilingala nga pagtuhaw sang pangalan nga Mary Grace Piatos. Dugang pa niya nga kaangay sang amay sini nga si former President Rodrigo Roa Duterte, kadulom ang dala ni Sara Duterte sa kabuhi sang mga pamatan-on. Sorry, not sorry, pero hindi ready or hindi matulon sa pamatan-on ang proklamasyon ni Sara Duterte magpadalagan presidente para sa 2028. Balikan naton ang track record ni Sara Duterte sang siya pa sekretarya sang Department of Education, kung paano niya gingamit ang confidential and intelligence funds. Hindi niya pagobrahon nga shield ang pagpanawagan, pagproklamar niya sang iya nga presidential run para pagwaon nga ginapolitika lang siya.